Mayong gabi, mga katuron kay Kristo, yari nga itong mga tensiones para sa pagsaulog naton sa anticipated Mass para sa nahauna nga Domingo sa Quaresma. For the souls of Leonardo Talanas Sr., Teresita Talanas, Jesusa Talanas, kag Leonela Kamangunan, offered by Leoneda Walde and family. For the souls of Condrado Kamangunan Sr., Socorro Kamangunan, Cagnemia Kamangunan, offered by Prese Mendote. For the soul of Lolita Sayo, offered by Edita Tabirao and family. Para sa kalagdanday Michael Angelo Capaducio, Cagnemia Kamangunan, halad ni Nilida Tamises. For the souls of Marciana Beltran, kag Eduardo Beltran, Godofredo Dimanarig, for second death anniversary, offered by Dimanarig family. For the soul of Felipe Salem, offered by Rosario Ruiz. For the souls of Maximino Mendote, kag Ronelo Ruelo Mendote, offered by Delia Mendote and family. Prayers for the fast recovery of Laura Lima, offered by Patria Ledesma family. Prayer for the success of for passing of board examination of Christian Hamon last February 2024, offered by Mrs. Chris Hamon and family. Thanksgiving is offered for all the blessings received, offered by the Ledesma family. Thanksgiving is offered for the upcoming birthday of Nanay Elisa Pison, offered by children. Kaya ang aton yung mga sponsor, Mrs. Teresa Escarrera and family, Mr. and Mrs. Jason Sabidalas and family, Mrs. Rosario Ruiz and family, Mrs. Chris Hamon and family, Mr. and Mrs. Mario Tahanlangit and family, Mr. and Mrs. Fernando Valencia and family, Mrs. Felicitas Estandarte and family, Mr. and Mrs. Cecilia Bonitillo and family, kag Mr. and Mrs. Robert Impanado and family. Kung bot naton malabot ang isa ka butang, nagapangabudlay kita, agod magkuha naton ang aton tinutuyo. Sana una nga Domingo sang Quaresma, makita naton nga si Jesus nagapangamuyo kag nagapuasa sa desyerto, agod nga magmadanalag-on siya sa iya misyon nga dalhon kita pabalik sa Amay. Ang Quaresma tion sang pagbag-o, sang kabuhi paagi sa pagpangamuyo, paghinulsol, kag pagbiya sa mga sala. Kabay pa nga ini mangin panahon sang grasya para sa aton tanan. Ang aton celebrante amo si Reverend Father Julius Jacobres. Palihog magtindog ang tanan. Sa mga itubuson ng Ginoo.
upod sa aton mga intensyon, magasugod kita sa aton selebrasyon sa ngalan sa Amay, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo yara sa inyo. Kag yaraman sa imo. Agud na maging tapos kita sa pagselebrar sa iyong Santos nga Misa, kilalahon nato na nayang aton mga sala. Tanan, Nagakontesar ako sa Dios nga makagagahom sang tanan. Kag sa inyo mga utod, kaya nakasala ako matuod sa una-una, sa pulong, sa buhat, kay sa pagpatumbaya. Sa akon sala, sa akon sala, sa akon dako nga tuod nga sala. Busa nagaampo kay Santa Maria Berhen gihapon, sa tanan niya mga les kay mga santos. Kag sa inyo mga utod, ikampo niyo ako sa aton Ginong Dios. Kabay nga maluoy sa aton ng Dios nga mahagahom kag sa napatawad naton mga sala. Ito ang kita niya padulong sa kabuhi nga walay katapusan. Amen. Mga muyo kita, o Diyos nga mahagahom sang tanan, pagi sining tuig-tuig nga hilikoton sang panahon sang Kwaresma. Itugot nga mahang panamon ang mga pagtulunan ni Kristo, kag tudloy kami sa pagkabuhi sini. Ginapangayo namin ni sa imo, pagi kay Hesus Kristo, imo anak kagamon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo. Diyos sa tanan ng mga tuig sang mga katuigan. Amen. Amen. Pagbasa gikan sa libro sang Henesis. Karon ang Dios nagsiling kay Noe, kag sa iya mga anak nga lalaki. Karon magahimo ako sing kasugtanan sa inyo, kag sa inyo mga kaliwat, kag sa tanan nga mga tinuga nga nagakabuhi, mga pispis, tanan nga mga sapat, ang tanan nga nagwa sa arka upod sa inyo. Sa sini nga mga pulong, magahimo ako sing kasugtanan sa inyo. Hindi ko nagid paglaglagon ang buhi nga mga tinuga paagi sa anaw. Hindi nagid mag-anaw liwat sa paglaglag sang duta. Subong tanda sang walay katapusan nga kasugtanan nga akon ginahimo upod sa inyo kag sa tanan nga mga tinuga nga nagakabuhi. Ginabutang kong akon balangaw sa mga panganod. Ini mangintanda sang akon kasugtanan sa kalibutan. Kung magpadala ako sing panganod, dayon dumdumon ko ang akon saad sa imo kag sa tanan nga mga sapat, nga wala na sing anaw nga magalaglag, sang tanan nga buhi nga mga tinuga. Ang pulong sang Dios. Salamat sa Dios. Ang imo mga dalan o Ginoo, amo ang pagkaluoy kag pagkamatarong para sa magatuman sang imo kasugtanan. Ang imo mga dalan o Ginoo, amo ang pagkaluoy kag pagkamatarong para sa magatuman sang imo kasugtanan. O Ginoo, ipakilala man ini sa akon. Tudloy ako sa pagkabuhi suno sa imo kamatuoran. Ka ikaw ang akon Dios nga nagaluwas sa akon, sa bug-os nga adlaw nagasalig ako sa imo. Ang imo mga dalan o Ginoo, amo ang pagkaluoy kag pagkamatarong para sa mga gatuman sang imo kasugtanan. Ginoo, dumdumaman ang imo kaayo, kag mapinadayunon nga gugma, ang imo ginpakita halin pagid sang una. Patawara man ang akon mga sala kag kasaypanan sang akon pagkapamatanon, tungod sang imo mapinadayunon nga gugma kag kaayo.
Dumduma man ako, O Ginoo. Ang imo mga dalan, O Ginoo, amo ang pagkaluoy, kag pagkamatarong para sa mga nagatuman sang imo kasutan. Tanan. Ang Ginoo matarong kag maayo. Ginatudloan niya ang mga makasasala sang dalan nga ila pagaagyan. Ginatuytuyan niya ang mapainubuson sa matadlo nga dalan, kag iya sila ginatudloan sang iya kabubuton. Ang imo mga dalan, O Ginoo, amo ang pagkaluoy, kag pagkamatarong para sa mga nagatuman sang imo kasugtanan. Pagbasa gikan sa nahauna nga sulat ni San Pedro nga apostol. Mga hinigugma, si Kristo mismo nagpanginmatay tungod sa inyo. Nagpakamatay siya si makaisagid lang tungod sa mga sala. Isa ka matarong nga tawo para sa mga di matarong. Agod nga madala niya kamo sa Dios. Ginpatay siya sa lawas pero ginbuhi siya sa espiritu. Kag sa iya espiritu, nagkadto siya kang nagwali sa binilanggo ng mga espiritu. Ini sila amo ang mga espiritu sa mga wala magtuman sa Dios. Sa paghulat sang Dios sing mapainulubon sa sadtong mga adlaw, sang si Noe nagahimo sang iya arka. Pilagid lang ang naluwas sa tubig, ang walo nga dito sa arka. Ini nga tubig amo ang halimbawa sang pagbautiso, nga karon nagaluwas sa inyo, hindi sa paghugas sang inyo mga higko sa lawas, kundi paagi sa saad nga ginhimo sa Dios gikan sa matinlo nga konsensya. Ang pagbautiso nga nagaluwas sa inyo paagi sa pagkabanhaw ni Hesukristo, nga nagpalangit ka nagalingkod sa tuo sang Dios, nga nagagahom sang tanan nga mga anghel kag sang langitnon nga mga otoridad kag mga gahom. Ang pulong sang Dios. Salamat sa Dios. Palihog magtindog ang tanan. Ang tao mabuhi hindi lamang sa tinapay, kundi sa tagsa kapulong nga ginahambal sang Dios. Ang Ginoo yara sa inyo, Kag yaraman sa imo. balasahon gikan sa Santos nga Ebanghelyo suno kay San Marcos. Himaya sa imo, O Ginoo. Sa gilayon ginpakadto si Jesus ang Espiritu Santo sa disyerto. Nagtiner siya dito sang 40 ka adlaw kag ginsulay siya ni Satanas. May mga sapat man nga talunon dito pero nag-abot ang mga anghel nga nagbulig sa iya.
Sang nabilanggo na si Juan, si Jesus nagkadto sa Galilea kag nagwali sang maayong balita gikan sa Dios. Nagsiling siya, nagabot na ang nagakaigo nga tion, kag ang ginharian sang Dios manapit na. Bayaay ang inyong mga sala kag magpati sa maayong balita. Ang ebanghelyo sang Ginoo. Pagdayaw sa imo, O Ginoong Hesu Kristo. Mga utot sa sining una nga Domingo sang panahon sang Kwaresma, maayo gid nga pamalandungan naton ang panugod sa sining aton pagpamalandong halin sang Miyerkules sang Badles, no, ining 40 ka adlaw nga amo ni ang ginatawag naton nga Kwaresma. Kag ang aton ebanghelyo diri ginakuha naton ang aton celebration for these 40 days, no, nga 40 days bangod kay 40 days man si Jesus nga yara sa disyerto nga gintilawan, no, kag nagapangamuyo. Kag kabigo naton ining 40 days, no, o kining Kwaresma nga katulad man sang pag-upod naton kay Jesus sa iya pagpamalandong didto sa disyerto, no. Nga kun sayuron ang aton kabuhi, no, nga mga Kristiyanos, no, samtang nagasunod kita kay Jesus. Subong nga Kwaresma gina-emphasize lang ining 40 days nga tion sa pag-upod naton kay Jesus sa disyerto. Pero eventually, kung lang taon naton, ang aton kabuhi gid man sa disyerto, symbolically, no, simbolo lang. Kay kung lang taon naton, ang disyerto, ang mauna naton nga mabatyagan o kung madumduman kung makambal kita sang disyerto, although nga wala man kita disyerto, no? Makita naton, pag mabasahan naton, ang una, ang tion, lugar nga may kalinong, no, ikaduha, lugar nga kulang gid ang tubig, no, nga mainit, no, kaga taman gid ka importante ang ulan, no? ang biskan ng ulan. Amo na ang disyerto, no. Kag amo ina ang simbolo man sang aton kabuhi, no, sa aton relasyon sa Dios, no. Kung ano man ang natabo kay Jesus sa disyerto sang 40 days, no, eventually amo na ang nagakatabo sa aton kabuhi sa kaangtanan sa Dios, no. Ang aton una, no, sa tion sang disyerto, no, sang aton kabuhi, no, o kon sa tion sang kalinong sang aton kabuhi, makita naton kag mapatyagan naton, makita naton ang mga challenges sa aton kabuhi. Nagtutuod gid, no, kung maglinong kita sa tion sang aton pagpangamuyo, no, makita naton ang kung ano ang aton mga positive nga bahin sa aton kabuhi, kaganuman ang gina-struggle naton sa aton kabuhi, no. Naga-surface na siya kung maglinong kita, no, katulad sang disyerto. Naga-surface na siya kung nagapangamuyo kita, no. So amoy na, no, ang kabuhi sang mga Kristiyanos kita nga nagasunod kay Jesus, no, kabuhi nga ara sa disyerto, no. Kun as I have said sa aton pagpamalandong sang una, kung ginahakos naton ining eksperyensya, wala naton ginapalagyuhan, no. Kaya pwede ka man niya kapalagyo, no, kung wala ka maanad sa kalinong, no, kag palagyuhan mo, ma-miss mo ining eksperyensya nga makilala mo ang imo kaugalingon sa tion sang pagpangamuyo. Symbolically ginatawag naton disyerto. Kay ara si Jesus sa disyerto kay nagpangamuyo siya. Ang mga propeta before sila ginpadala sa misyon, ginpaagi anay sa disyerto nga para magpangamuyo kag mangin klaro sa ila ang ila identity nga anak sila sang Dios. Ti amo ini ang bilog naton nga kabuhi bilang sumulunod ni Jesus. Naga-struggle kita nga ang kunon inang identity naton nga anak kita sang Dios. Sa bagay nga sa aton kahipuson, may matalupang na naton ang aton mga kaayo, ang mga ang ginhatag sang Dios nga kaayo, duna nga kaayo naton,
Pero makita man naton ang mga natun-an naton nga mga panimuot nga kalibutan nun. Sa bagay nga symbolically sa disyerto sa diri hindi bala nga nagsiling nga sa 40 ka adlaw ginsulay siya ni Satanas. May mga sapat man nga talunon didto pero nag-abot ang mga anghel nga nagbulik sa iya. Sa aton disyerto sa kabuhi, no? May mga sapat-sapaton makita nga panimuot, di ba? Pero may ginapadala man ng Diyos nga mga anghelanon nga mga panimuot nga ara sa aton. Kag matuod ina nagalutaw lang, kag matalupang na naton sa aton kaugalingon, kun maglinong kita, kun magbinag-binag kita kada adlaw sa aton kabuhi. Mangin honest kita sa kaugalingon naton, matalupang na naton, nga ay ano ko man to siya man, no? Tani wala lang, di kay nabuyan mo na, no? Na banatan mo na to sa kung ano tong mga halambalon nga hindi manami, no? Sa bagay nga natalupangdan ngo nga kung i-provoke ka gali, may kapasidad ka man nga mangin masinapat sa paton. Pero may haraman ka o ginahuktan nga mga maayo, nga doon na nayagin hatag sang Diyos. Pero kung hindi ka mangin aware, no? Kung nagadpadala ka lang perme sa imong kaakay ko kung sa ano, then ang aton disyerto mangin meaningless, no? Kay para sa disyerto sang aton kabuhi kung nagalinong kita, no? Madakpan naton ang aton kaugalingon. Matalupang da naton ops ang akon manisinapat sapaton nga panimuot ang daw nagapangimbabaw sa akon subunga, no? So kalmahon mo, pagpangayo ka sang grasya sang Diyos. No? Amoy ini yung una. Ang aton kabuhi nga upod kay Jesus nga ayara sa disyerto. Nga nagalinong, kaginatalupangod naton, kung ano dara ang ginhatag sang Diyos sa aton. Kag dira man sa disyerto, hindi bala, no? Si Jesus gintemptar, no? Nag-away ang anghel kag ang Satanas. Kay disyerto man ang aton tagipusoon. Kay dira man nag-aaway ang anghel kag ang Satanas sa aton tagipusoon sa aton desisyon. Anong tumukulon kung iba anak ko kung hindi, no? Ano ni gurinaton ko ang bibig sa asawa ko nga babaan o kung hindi, no? Pero dira sa aton mga desisyon. Ang aton tagipusoon, disyerto man kung sa diin nag-aaway ang maayo kagang malain. Kagdira nagapanginahanglan kita sa Diyos. No? So amoy nang una naton nga pamalandong. Ang disyerto, amo ang aton kabuhi bilang mga sumulunod ni Jesus. Na kung sa diin ginatalupangod naton ang away sang maayo kag malain nga ara mismo sa aton. Kag kun wala sang grasya sang Dios, di madali kita mapukan. Sa bagay nga kabay pang ining aton pagselebrar sang Krisma, mangin makita naton nga kinahanglan naton ang Dios. Agud nga mapadaog naton diri sa aton tagipusoon, sa disyerto sa aton tagipusoon, sa disyerto sa aton kabuhi, mapadaog naton permi ang maayo. Pamalandungan naton ini kag magpahayag kita sa aton pagtuo. Nagatuo ako sa Dios, Amay makagagahom sang tanan, magbubuhat sang langit kay sang duta. Ito kay sa Kristo anak nga bugto nga aton Ginoo. Agin panamkon sa lang sang Espiritu Santo. Gimbunag ni Santa Maria Birhen, insakit sugod ni Poncio Pilato, ilang sa krus na patay kay ginlubong. Nanaog sa mga minatay, sa ikatlo kadlaw na banaw siya nagalin sa mga minatay. Kumayab sa mga langit kung galingkod sa tuo sang Dios nga Amay, makagagahom sang tanan. Gikan dito magaripa siya luwat sa paghukom sa mabuhi sa mga minatay. Nagatuo ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa ginkaupdan sa mga santos, sa kapatawaran sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, sa pagkabuhi nga wala sing katapusan. Amen. sa pagsugod naton sa panahon sang Kwaresma, ipangamuyo naton ang sa kusog nga gikan kay Kristo Jesus, madaog naton ang pagsulay kag ang aton kaluya. Sa kada pangamuyo ang aton sabat, Ginoo tamda ang imo mga pumuluyo. Ginoo, tamdang imo mga pumuluyo. Kabay pa, nga ang simbahan, ang banwa sang Diyos, magpangayo sang patawad sa mga sala sang iya mga anak, halin sang una tubtob sa karon nga panahon,
mga muyo kita. Ginoo, tamda ang imo mga pumuluyo. Kabay pa, nga sikwayon sa mga nagapamuno sang simbahan kag sa gobyerno, ang mga pagsulay sang kwarta, gahum, kag kadayawan, agud himpit sila nga mag-alagad sa mga tawo, mga muyo kita. Ginoo, tamda ang imo mga pumuluyo. Kabay pa, nga ang kalipay nga dulot sang kapatawaran, magpanas sang tanan nga kalain sang buot, kay kundiin may sala, labaw pa ang grasya gikan sa Ginoo. Mga muyo kita. Ginoo, tamda ang imo mga pumuluyo. Kabay pa, nga ang mga nagapalayo sa Ginoo, tungod sa amon kaluya, kakalaot nga halimbawa, magbalik sa Ginoo, paagi sa amon paghinulsol kag pagbalhin sang kabuhi. Mga muyo kita. Ginoo, tamda ang imo mga pumuluyo. Kabay pa, nga dalhon sa mga angheles sa kalipay sa langit, ang mang-amon mga pinalangga nga nagtaliwan na. Mga muyo kita. Ginoo, tamda ang imo mga pumuluyo. Kag sa hipos, aton man ipangamuyo ang aton personal nga intensyon. Mga muyo kita. Ginoo, tamda ang imo mga pumuluyo. Diyos nga manamay, imo kami gintuga sa imo larawan. Batuna ang amon mga pag-ampo kag buligi kami nga makita ka kag maalagaran sa kada isa. Napangayo nawon ini sa imo pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Amen. Palihog magtinubang tanan. Magpangamuyo kamo mga utod agud nga akon kag ang inyo sakripisyo. Mahamutan sa Dios Amay nga makagahom sang tanan. Batununta sa ginong servisyo sa imo mga kamot. Sa kadayawan kami sa iyang ngalan, sa tunman kapuslanan, kisabugos niya nga simbahan. O Diyos nga mo na may, ama na kami agud mahalad namon sing makanakakabagay ining sakripisyo sa pagsugod sang Kwaresma kag mangintakos kami sa pagsaulog sing nagakaigo sang halangdon nga misteryo Paskal. Ginapangayo namon ini sa imo pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Ang Ginoo yara sa inyo. Kagyara man sa imo. Ibayo ang inyo kasing-kasing. Nabayaw na namon sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga aton Dios. Takus kag angay ki. Takos kagangay gid igo ang mapuslanon sa amon kaluwasan. Sa gihapon kag sa tangi doog magpasalamat kami sa imo Ginoo Santos nga Amay. Gamanan ko galay katapusan nga Dios pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Sa sulod sang 40 ka adlaw wala gid siya magkaon sang bisan ano. Kag paagi sa iya pagpuasa iya ginsuguran ng pagsaulog sang Kwaresma. Paagi sa iya pagdaog sa sadtong manog iya kami gintudloan sa pagpugong sang amon kailigbon. Agod nga sa matinlo nga tagipusoon maselebar namon ang misteryo Pascual diri sa duta.
kag madangat namon ang walay katapusan nga Paskwa dira sa langit. Ganiupod sa mga angheles kag mga santos, nagaamba kami sa gulay unta sa kalantahon sang imuhimaya nga nagasiling. Santos ikaw nga todo, Ginoo, tubaran sa tanang pagkasantos, nga ni padalang ang Espiritu sa pagpasantos sa inyong mga dulot. Agod nga may ini para sa amon nga lawas kag dugo sa nga mga Ginoong sa Kristo. Sa wala pa siya kitugyan sa kamatayan nga ginbaton, sing ginabubuton, nga ginkuha kay pamihak-piyak ang tinapay nga nagpasalamat sa imo. Panagtag sa imong kituton-an nga nagasiling. Magkuha kamo tanan kag magkaon sini kay mga ako lawas kay gatugyan para sa inyo. Subong magpatapos ang panihapon, nilin ko ang kalis ka nagpasalamat liwat. Palibot sa iyong ituton-an nga nagasiling. Magkuha kamatanan ka maginom sa sining kalis. Ani magkalis sa akong dugo sa bago kagulay kitapusan ng kasugtanan. Nagawala para sa iyo kag para sa tanan sa kapatawaran sa mga sala. Himo aninyo ini sa akong handumanan. Ang misteryo sang pagtuo. Gani o may maginahalad sa imo ining tinapay sang kabuhi kag kiningkali sang kalawasan sa pagsaulog namon sang andumanon sa pagkamatay kapag banhaw sang imo anak. Nagapasalamat man kami sa imo kay imo kami ginkabig ang mga takos sa pagatubang sa pagalagad sa imo sa sing sakripisyo. Nagapakiloy kami nga ang Espiritu Santo magpahiusa sa amon nga nagaambit sang lawas kag dugo ni Kristo. O Ginoo dumdumang imo simbahan nilalapnag sa bugong sa kalibutan. Himpita sa pagigugma upod sa amon Santo Papa nga si Francisco, sa amon obispo nga si Jose Romeo, kag sa tanan na kaparian. Dumdumang ang mga sakop siya among katilingban nga nagtaliwan nga may paglaom nga mapanahos sila. Dumdumaman ang tanan ng kalamatay sa imo pagkaabian, batunan sila sa pagtanaw sa imo mahimayaon nga nawong. Kaluoy man kami nga diri ko nga tambong agod nga maambit naman ang kabuhi nga wala sing katapusan. Magtayo kag maghimaya kami sa imo upod kay Santa Maria Virgen, Eloy sang Dios, upod kay San Jose nga bana, upod sa mga apostoles. Kay sa tanan ng mga santos nga nagpahamuot sa imo, pagi sa imo anak nga sa Hesukristo. Pagi sa iya, upod sa iya, kidara sa iya, ginahatag sa imo Dios amay nga makagahom, sa kaisahan sang Espiritu Santo ang tanan na dungog kag himaya,
sa tanan ng mga tuig sang mga katuigan. Tungod kay ginsugo sa aton maluluwas mga muyo kita sa pangamuyo nga gintudlo niya sa aton. Losod mo kami, Ginoo, sa tanan na kalautan. Hatagi kami sing pagidait sa amon mga inadlaw. Buligi kami, ugod maluwas kami gihapon sa sala. Kagpaligo na kami sa tanan nga palaligban. Samtang nagapaabot kami isang balahan nga adlaw nga amon ginalauman na magabalik sa Jesucristo nga amon manluluwas. O Ginoong Kristo, ika nagsiling sa mga apostoles, ang pagidait kinabilin ko sa inyo, akong pagidait kinahatag ko sa inyo, hindi pagtamdang ang mga sala, kundi ang pagtuo sa imong simbahan, kagsunod sa imong ginsiling, atagi sa isang pagidait kapag iusa, ikaw nga nagakabuhi kay nagahari sa tanan ng mga tuig, sang mga katuigan. Amen. Pagidait sang Ginoo yara gyapon sa inyong tanan. Kagyara man sa imo. Magatagay kita sa tanda sang pagidait. Sa kalibutan
Kay si Kristo ang Kordero sang Diyos, nga nagawala sa mga sala sang kalibutan, bulahan kita ginadapit sa bangkete sang Kordero. Ginoo. Dilaw takos nga magsulod ka sa akon pulian. Apay mitang lamang sa kapulong ka mag-aayong akon kalag. Handog sa akon tagipuson, nga ikaw akon gid nga mabaton. Sa matuod mo nga presensya, sa banal nga Eucharistia. Akong indikit matigayon, magkarit ka, Jesus, sa ginapon, ipagituloy
Palihog magtindog ang tanan. Mga muyo kita, o Diyos nga manamay, imo kami ginsagod sang kalanon nga nagapalig-on sang pagtuo, nagapapag-on sang paglaom, kag nagapabakod sang pagigugma. Kabay nga handumang namon si Kristo ang matuod, kag buhi nga tinapay, nga magkabuhi kami suno sa iya gintudlo. Napangayo namin ini sa imo pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Palihog malingkod sa mga dali para sa mga pahibalo. Kita nagsulod na sa Season of Lent. So gani ang aton niya parokya mayra sa mga different activities nga ginahiwat sa parokya kag subong man sa aton sa mga kabaranggayan. So mayra sang pilgrimage kag Lenten recollection. So ang schedule naton diri sa may barangay San Rafael ang aton batunon ang Lignum halin sa Barangay Bulilaw sa March 10. So ina Domingo nga adlaw. Kag once mabato na naton diri ang Lignum sa aton nya kapilya, ang aton nya Kura Paroko, Reverend Monsignor Mario Cesar Inarsao nagapangabaygid nya kita mag-vigil. Tubtub nga makadulong manaton ini dito sa may Barangay Tabukan sa March 13. So ang schedule sang aton nga Lenten recollection diri in between sang March 10 kag March 13. So sa March 12 kita. So ina ang schedule sang aton Lenten recollection. So mera sang recollection, pagpakumpisar, kag pagbadlis sa mga tigulang o kon nagamasakit. So ina pagahiwaton diri sa aton chapel sa March 12. So gani ginaagdagid ang tanan sa pag-upod sa aton Lenten recollection. So sa masunod niya Sabado sa aton anticipated mass, so ang aton niya celebrante amo mismo siguro ang aton niya Kura Paroko, Reverend Monsignor Mario Cesar Inarsao. Bangod every last Saturday of the month ini sa gihapon kuha nga iselebrar o kung ang aton sa celebrante amo ang aton niya mga kaparian dito sa aton niya parokya. So madamo gyud salamat. Palihog magtindog ang tanan. Ang Ginoo yara sa inyo. Kag yara man sa imo. Magduko kamo sa pagbaton sa bendisyon. O Ginoo, bendisyoni ikagpasanto sa ang imo banwa, agud malikawan nila ang kalautan, kag madangat nila ang kaayuhan nga ila ginahandom. Napangayo namin ini sa imo pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Kakamutanan bendisyonan sa mahagahom nga Dios, ang Amay, ang Anak kag ang Espiritu Santo. Amen. Lakat kita sa pagidait tapos sa aton santos nga misa. Salamat sa Dios. Mayong gabi sa inyong tanan.